Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Miyerkules, Pizza 19 na bulan sang Enero tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson pangunahan ang pagpanagtagbulig sa mga nabagyuhan sa banwa sang Hinubaan subong nga adlaw. Sanggunian panglunsod sa Bacolod nagbalik sa virtual session kasunod sa pagsaka sang COVID nga kaso. Dua katapasiro pilason sa kasong paglutang kag pagsanggot sa banwa sang Pontevedra. Dua ka mga pangayaw sa banwa sang Manapla nadakpan naglapas sa PD 449 o kon illegal nga pabulang. Mga balita naton sa puwersa sang kapulisan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga. Nagalaom ang Malacañang nga ang tanan nga registered nga mga botante ang fully vaccinated batok sa COVID-19 sa panahon sang nasyonal kag lokal nga eleksyon sa Mayo 9 karon nga tuig. Ginpahayag ni acting presidential spokesperson kag cabinet secretary Carlo Nograles handom sang gobyerno ma-fully vaccinated ang 77 milyones ka Pinoy kalakip na ang mga botante sa first quarter sa tuig agod makabulig nga maproteksyonan ang mga ini sa malala nga balatian kag kamatayon bangod sa kagaw. Magluwas sa pagpabakuna, ginapahanumdom ni Nograles sa mga botante nga magsunod sa minimum public health standards sa mga presinto. Kung sa bagay, kalabanan sa nagaginutok sa tion sang piniliay ang ara sa gwa sang presinto. Pagsulod mo sa presinto, laka-laka ng pulungkuan. Kaya hindi pwede magkopyahan sang pagbutar mo sang imo sini kandidato alin sa presidente pa idalom. Kinasigahom naton nga sina nga mga panahon may pila pa kabulan antes sang Mayo 9 padasigon pagid ang pagpabakuna. Tubtob balabot naton ang 98% kung pwede pa lang sa bugos nga Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time das 4:04 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kasi tumakami nga ginagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pag Observation report sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang larad pa karon sa nga pila ka dalanon sa syudad sa Bacolod. Medyo basa, may portion Action Fred nga basa, may portion nga mala. So ini nga kagahon, timing pagid nga matugnaw ang huyop sang hangin Action na Fred. So dadugangan pagid o katugnaw. The timing kaya sili ko gani mayo pa ning dalan. Temprano pa nabasa.
Well, ang ibang action na Fred nga dalanon portions ang dalanon diri sa siyudad sa Bacolod, ang may mga portion diri nga mala action na Fred, no? So subong nga kagahon action na Fred ang nakitanta ang pila naton nga mga kauturan ang temprano pa nagapanglakaton ang iban nga drive sa mga tricycles. So yung kalabanan diri ang mga tricycles ta mo ning makabigtaman nga mga hari sang dalanon ang udutay pagid lamang ka mga salakyan di pasay. In fact ang nakitanta lang kung maglalabay ko sa dalan sang Lacson ang going sa area sang Bata pa lang makitanta, pero kung going ka naman sa area sang Burgos o downtown area medyo jutay pagligamang aton sini nga nakita, no? May nagpatulong man ang patrol diri man sa area sang Burgos Public Market Action na Fred. Actually way pakita ka surod kay halos wala gid lamang madugay na abrihan, no? Ang ganhaan sang Burgos Public Market Action na Fred, and ti ang ari diri nakitanta mga bukas pagid lamang ang aras kung ara kasagwa bala kag pagkilid sang merkado ang bugasan kung diri ka naman sa area sa hilado o kung nasa hilado bugasan pagid lamang kung ara ka sa likod ng action na Fred sa may galo ang kapihan tag ang pila ka mga karne nga ginapasulod pagid lamang. Well, kung diri ka sa DCB Ramos Tampi Action na Fred, ang available subog tag makitanta ang nagabaligya sang prutas, sang utan, ari man diri Action na Fred ang gabaligya man sang baboy diri Tampi Action na Fred sa may CB Ramos sa Barangay 19, no? Sining aga actually diri man gani makitan mo kastar man amat-amat ang mga isda, no? Sining ara dari isda ang mga karne sang baboy may ari pa dali plus bilog pagid lamang gani may baboy, may baka. So ang pamangkuton tabi ang mga kauturan as to sa presyo karon sang baboy kag sang baka action na Fred, no? Si Sir medyo sako pa siya ang sako pa nila sa aya at least initial action na Fred ang presyo sang baboy is 260 pesos ang kilo ang initial niya ang karne. Well, ang kagina nakitaan man to ginaplastar nila pero temprano pagkita namang pagsaya as to sa presyo sang baka. Ang presyo sang baka is 320 pesos ang kada kilo action na Fred, no? So para mo nga pila ka mga observations sini nga aga kay di pa nato may sorbuang iba nato ng mga kauturan kay medyo masako-sako pa sila. So para mo ang observations sang patrol, no? Lakip na diri ang presyo sa merkado. With action, Nani Kiraw, Inisi Action, Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bakin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:14 na. Daw kanamit pang tula subong, no? Bakal kaulo kag gingaw blay palasa mo. Bakla mo batuan, paitan, kag balunggay, ba daw amo na ginapulo pagita sa ginawa ko. Bakal ka bida lagaw ng 3 isabla sa kilo, 3 bilog, isugba mo siya. Tapos pusaan mo sa kalamunding kag sinamak. Tapos may araka ko titot da ba sa pagganamit. Daw mo na ginapulo pagita sa ginawa ko. Ang ga-serve si mo bago lang tapos paligo. Ga-short slipot, lagwapusod, okay na, kampiyon na ang kaagawon mo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:15 na kay Ulib Tababa ga monitor sa Cavite. Good morning kay Rochelle Evangelista. Good morning Rochelle. Naga-monitor da sa Barangay 14. Okay. Taga Barangay 14 da Dawis. Happy Fiesta, Barangay 14 Dawes na no pwede subong kay pandemic. Taga Dawes, good morning. Kay Ida Hipes, good morning. Watching from Dubai, good morning sa tanan. Si Milili Uligo Aramanwa. Morning ko tamyaw si Ma'am Banisa
Star kag Doc Matmayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa. Ba si Banisa Mayo ari siya, hello. A bit warmer today. Sun is shining and snow are melting. Nagaamat-amat tunaw na ang ice dito sa Rochester, Minnesota, USA. Kay Banisa Mayo, morning lang, baw 100 star gid ang ginpadala. Kay Manuel John Ong Grand Kapal, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Junale Ninyal Decrepito, kapamati mo rin na Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Toto Balulot, aga pa si Toto Balulot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Tikang sang panahon, Sherline, nag-aapekto sa eastern section sang Visayas, amihan, ang nag-aapekto sa nabilin nga parte sang Luzon, kag Visayas. Ang Western Visayas, lakip na Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang amihan. Kasarangan, tubtob makusog nga hangin, gikan na amina na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon mangin kasarangan. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And Tres, may maayo-ayo gawa nga balita. Nagligad nga adlaw 38,000, naglubo sa 27,000 ang inigo sang Kagaw. Kabay pa nga mag-iskirda na ini siya. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Kay Ronnie Gordon, ga-monitor na. Kay Ray Bravo Biboso, naga-monitor sa Riyadh. Mayong aga sa tanan, kamusta dang Riyadh? Kay Intili Gani Juan, good morning. Tamyaw ba na ko, Jonathan, kag sa mga bata ko, Rose Ann, Raven, John, dire sa Isabela. Taga Isabela, good morning. Kay Maylin Tadya, morning. Asban ko Joseph Espirito, gapamati gitsubong sa Aklan, panamyaw halin sa yasawa, are sa quiet ba? Layo man ba? Si Maylin Tadya. Bros Odasco Lidas, Erne Odasco Lidas, good morning. Kay Eberos Patigayon Balulot, good morning man. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Jose Cerces Haliares, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Judge Nap Diamantida, good morning. Gabugtaw na ni siya. Si Betty Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ng LTO. Stoto Raul Alibuga, galadlad ka na sang pamahaw mos dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Dira kay Marlon kag Lagrimas Reyes, ga-monitor man. Si Pare Kinit Pabun, kamusta ka? Si classmate Efren Pupirada sa Merkado Sumag, kay Philip Bilyesa sa Murcia, kay Marvid C, kay Jadi Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Huriliaga bugtaw na ni. Si Pareng Istoy Quirido, abi bangon, walking na, mas temprano, mas maayo. Kay Hado Richard Binos, kag Toto Binos, sang Barangay 4, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Music! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwala ng traffic Di Aksyon Arlo, duwa ka mga pangayaw sa banwa sa Manapla na dakpan naglapas naman sang PD 449 o kon illegal nga pabulang. Detalye upod kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo. Action Fred, mga takna alas 11 sing aga kahapon nga adlaw, duha ka mga persona ang nagkalarakpan sa magkatapo sa Manapla Municipal Police Station, diin ang ining duha ang klaro nga nagbayular sa Presidential Decree 449 nga amo ang illegal cockfighting. Ang mga sospitsado ang nagpatigayon ini sang bulang o tari sa may bakanting nga lugar nga napahamtang sa may barangay Punta Salong, Banwa sang Manapla, kag ini sila ang ginkilala nga amo Sanday Marby Carton E. Ributon, 37 anyos ang edad, may asawa, kag Jeffrey Panadiro E. Sanipa, 40 anyos ang edad, kag isa ka soltero, lonsay mga pumuluyo sang barangay Mulocabok, siyudad sang Sagay. Ang ining duha, Action Fred, ang nagpalayag nga lunsay ini sila mga pangayaw sa among nga lugar, kag nakabuan lamang nga ini sila ang nakasaboy sa nasambit nga lugar o nasambit nga lugar sang ini sila ang gindakop sang mga kapulisan. Na-recover sa mga kapulisan gikan sa area amo ang mga manok nga buhi kag pwede pa ibulang, subong man ang mga manok nga patay nga nagaserbi bihag kag mga nagkalain-lain nga mga denominasyon sang kwarta nga nagaserbi ini nga ila sini nga taya. Ang ining duha ka mga suspect, Action Fred, ang na-detain karon sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Report na gikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kay Diding Alojamiento, good morning sa Pontevedra. Adlaw-adlaw nagamonitor ang pamilya Alojamiento. Kay Ray Bravo Biboso sa Riyadh, nakataas man ang COVID subong kag ang tugnaw nga klima 10 degrees. Ba, inaya lugar sang Arabo, lugar sang disyerto, pero purtik tugnaw man kuno. Sige. Si Milili Oligo kay Estila Yu Barbo kag Kagawad Timay kag Munit Lobaton ginatamyaw. Kay Bika Andrade, tamyaw ko lang gapamahaw si Nidnid sa Nidnid Itire Senigaran. Damo da langaw. Damo langaw. Ruby Di La Luna, good morning kapita. Lubik niya. Kag Ruby Di La Luna. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning man. Dira sa kay Justo Family, Dario Sapitan, Ricardo kag Rosalinda Santiago, sa Sinda Salamangka, San Miguel. Good morning lang. Kay Rulan Guarino, good morning. Sa Paglaong Village Boy, kag Nining Guarino. Tamyaw ko man mga chikiting, si May, Mabi, si Dimi, Mayra, kag Mara Guarino. Okay, sige. Tamyaw ko lang Tito JC Puentes, gapamati sa program. Ruby de la Luna niya sa Barangay 30. Taga Barangay 30 da, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit kang isang dengue. No box, no ride. Pero kung worker ka, okay lang. Worker ka, bisan hindi bakunado, okay lang. Daw hindi amuaw. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:47 na. Dira kay Warren Ortiz, good morning. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning man. Kay Bika Andrade, naga-monitor. Sige. Kay Joel Abansinya, good morning. Ga-monitor dira sa Ternate, Cavite. Kay Rapi Libran, good morning man. Kay Ronnie Gordon, morning. Kay Tatay Ricardo Gordon. Mabalik ako pagkatapos ini. This new sponsorship.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day, Race everyone! Pomar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang pagpanagtagbulig sa mga nabagyuhan sa banwa sa Hinubaan subong adlaw. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubian. Aksyon Marlon. Personal nga magapadulong sa mga aga si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa banwa sang Hinubaan. Agod pagunahan ang pagpanagtag sang bulig sa mga naapektuhan o nahalitan sang Bagyo Odette. Si Gov Lacson ang pag-aupdan sang pila ka mga opisyal halin diri sa Kapitolyo Provincial. Isa dara si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Pila sa mga ipanagtag amo ang roofing materials paagi sa 50 milyones pesos nga ginapain nga pundo sa gobyerno provincial. Magaluwas rin may iban pagkisiri nga mga bulig nga ihatag ang probinsya sa linibo ka mga nabagyuhan sa mga banwa. Nagligad nga simana si Gov Lacson ang una nga nagapanagtag sang bulig sa mga nabagyuhan sa may syudad sang Sipalay kag sa masunod nga adlaw ginalauman nga may mga bulig pa nga ipanagtag ang probinsya paagiman sa gobyerno nasyonal. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinubian. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Mabalik ako pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat Aton sa puwersa sang aton kapulisan. Pulis Balita. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office, amat-amat na kagradihon sa Bacolod PNP ang ila security plan sa ginapaabot nga local ka national election, particularmente diri sa may syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, may mga series of meeting na nga ginahimo ang Bacolod City Police Office, Police Regional Office 6, kag COMELEC sa ginapaabot nga local ka national election. Sa sa kay Police Colonel Martir, dapat preparado ang kapulisan kung kinahanglan ang ilang pagresponder sa tion sa eleksyon. Nakita man Action Freddy Martir ang political rivalry sa tunga sa duha ka grupo nga nagapapili sa nagkalain-lain nga posisyon diri sa may syudad sa Bacolod. Nagasalig si Martir Action Fred nga magimatawhay ang piniliay sa syudad sa Bacolod base sa iya experience na kaligad nga mga eleksyon. Panawagan ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa magtimbang nga grupo, sundon lang ang rules and regulation agod mapaiway ang kinagamo sa tion sang eleksyon. As per election preparations naman, naka-series of meetings naman nakakandak bilang sa region, pati dire. We are preparing naman for elections, no? We are planning to secure everybody, not only the candidates, but also the supporters, the COMELEC officials, and of course, everybody. Tingwan ginamon nga ma-ensure safe and secure ang aton elections 2022. Considering nga Bacolod is election watch list man, no? May intense political rivalry man, mabalaan tagit man na. But wala man yung record sa election-related violent incidents ang Bacolod since kadugay ng mga simpo. So we have to maintain that. Ganing plano tang secure tagitanan before the start of every campaign or what. Dapat ang police naka-prepare na mga talagkuan na sa politika. Wala na itong ginapangabay na yung tanan. We have to abide by rules of the COMELEC para sa peaceful as election natin. Kung sabagay, kaya na experience na daw mga politiko diya sa Bacolod, wagi man niya nag-inaway personally, siguro ti issue lang amo na. Pero daw masabad-sabad kaya na daw, ari sa ilang mga supporters eh. Yes, so, bisan din ka mga election ang mga actionary. That's why nga kinalan na before any rallies or what, dapat ng police mo na ginagawa. We have to secure everybody. Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nagasiring, mga kaaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Rinaldo Riparo, good morning. Kay Imbong Diocampo sang Maaw, si Umalumina, raman siya. Si Ebilene Pamusino, si Elvira Hilogo, watching from Charito Heights sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Cathy Beer, kay Francine Natalie Bautista sa Barangay Maaw, kay Joy Ronquillo, watching from Quiet. Naga-monitor siya. Magalyon ko pamilya Ronquillo Ugates, good morning. May lang nga pag-monitor. Si Vanessa Mayo ba, Patamyaw Lihog, sister ko, Mrs. Alvarez Nets Herrera, Mercado Sangtangob, love from Minnesota State, USA. Sige. Kay Jinky Dialagdon, morning man kuno. Kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, kag Milili Uligo, Michael John Season, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Nagpadala 50 kastalso, sige-sige. Kay Fernan Katupigan Dalida, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Amor power ko no. Sige. Sa Panglao Bohol, naga-monitor. Si Angela Gayondato Castillo, morning man. Tamayo bata ya sa Libanon, Maricon Castillo, kag Gloria Morino. Sanan nga taga-Bangga, Tutong Uno, Barangay Pilisa, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, ba si Elizabeth Gamala Arasio, sige. Elizabeth, good
morning. May lang nga pag-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 25-18. Unang nga bula resulta 25 kag 18. Second draw 15-1. Ikadua nga bula resulta 15 kag 1. Third draw 25-38.
ikatatlo nga bula, 25 kag 38. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang luto tatlo. Una kita, 658 ang jackpot, 49 milyones, 500 mil. Kombinasyon in any order, 52, 15, 42, 18, 34, 47. Resulta 658, 52, 15, 42, 18, 34 kag 47. Sa ilo kita 649, ang jackpot 15 milyones 840 mil. Kombinasyon in any order 46, 47, 7, 21, 3, 36. Resulta sang 649, 46, 47, 7, 21, 3 kag 36. 642 kita ang jackpot 13 milyones 172 mil 710. Kombinasyon in any order 23, 16, 30, 36, 19, 38. Resulta sang 642, 23, 16, 30, 36, 19, kag 38. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Kay ang ilalyarte gayon dato gamunito sa Bangga Totong, Barangay 1, Barangay Pilisa. Kay Roberto Galio, good morning man. Kay Jumilin Bautista, good morning. Happy birthday, subong. Ba, si Jumilin Bautista nagasaulog sa iya kaadlawan karon nga adlaw. May lang pagmonitora. Kay Roberto Galio, good morning kuno. Kay Larry Benitez, kag Brother Romel Ibanez Galio. Sige. Si Noel Amar, good morning. Abiyan ko. Banisa Mayo, Jinky Dialagdon, Milili Uligo, John Sison, Ibon Boucher, good morning. Kape may unod suman. Sa Shuttle Beast Boys, good morning. Baw kapon si Munsing Syukon at Toto, si Pulding Hipe, si Larry Benitez, si Jerome Sulinap kapon at Toto, si Nilson Distrito. Kanday Boy Bala, Dot Sulibin, daw absent daw. Wala tusla. Kanday GC Sindico, Bibitan, Roger Aguirre, nga absent kamo. Wala kamo dito kahapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, aring epektibo kag natural. Yabi, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sang cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi kinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga Si Attorney Ribo Sorbito, sa ilo siya dire, sa siyudad sa Bacolod, si Attorney Katrina Kanya, alin sa Bacolod, sa iluhon man kuno, sa siyudad sang San Carlos. Mayo man may mga reshuffling gid man nga nagakatabo. Morning kay Banisa Mayo, Tamaya Sisteria Alma Alvarez Gallo, Brother Roberto Gallo, kag sang ila tatlo kapugi boys sa Las Vegas, Nevada, USA. Sige, morning sa inyo. Kay Gmag Humantok, good morning. Kay Toto Ryan Balues Antikira, morning. Tamyaw lang Antikira, pamilya sa Ngasinda, Conchita, Barangay Kamang-Kamang, kag Baluis family sa Barangay Gintuban, Isabela. Sa bata ya kay Toto Ethan Rael Antikira sa Ngasinda Grande, Barangay Robles, La Castiliana. Si
Vanessa Mayo. Kay Bongbong Dago Boning, tamyaw ko lang akon manghod. Sino nga lang to sa manghod ya? Si Inot Daguob may lang nga pamati. Rinagabong lang ang stars nga ginapadlalaw ni Vanessa Mayo. Kag Jinky di Alagdon. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Taga-Tangob da, mayong aga. Diri kita, balita naton sa City Hall, Sangguniang panglutsod sa Bacolod nagbalik sa virtual session kasunod sa pagsaka sang COVID nga kaso. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Good morning, Action Fred. Bilang precautionary measure kontra COVID-19, nagbalik sa virtual session ang sangunang panglungsod diri sa may Bacolod City. Ini kasunod sa pagsakaman sang COVID-19 cases sa syudad. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Alcido Familiaran, nagasabi bilang presiding officer, ang virtual session ang nagbalik sa Enero 12 matapos ang duwa ka face-to-face session sa Enero 5 tuig 2022 kag Desyembre 30 tuig 2021. Ginpatahag ni Familiaran Action Fred nga napamatud-an na sa mga eksperto nga madasig ang paglaptas sang virus kung aircon ang lugar, may makinan-anay kag madugay ang istoryahanay. Yes, nag-Zoom session kami because ang aton cases nga taas. Aircon nga daan ang session hall. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Report rin sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Mga ka-action sa linggawan sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwala na traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kung pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Dua ka tapasiro pilason sa kasong paglutang kag pagsanggot sa banwa sang Pontevedra. Si Aksyon Brian Murden may report. Aksyon Brian. May nga aksyon na Fred Pilason ining duha ka mga tapasero matapos nga isa diri na lutangan ng isa diri na sanggutan sa may area sang Hacienda Carmen, Barangay DSB, Banwa sang Pontevedra, Negros Occidental. Ining mga biktima aksyon na Fred una diri amo si Buyet Bilario, 33 anyos, residente sa Barangay Fe, Javier, Banwa sang Sibaste, probinsya sang Antique. Kagang isa naman diri amok si Jason Magallanes, 32 anyos, nagapuyo sa Barangay DSB sa amuman nga Banwa sang Pontevedra. Ang suspetsado ginatudlo diri nga si Rosward Fabiano, 60 anyos, residente sang nasambitman nga lugar aksyon na Fred. Sa pag-imbestigar sang Pontevedra PNP, actually ang isa ka biktima diri una ini siya nga nangin suspek amo ning si Bilario kay ginasanggot niya ining si Magallanes na igo ini sa kamot. Pagkakita diri action Fred sang isa nga si Fabiano, gusto niya tanit tambagan ining nasambit nga si Bilario pero siya ginsanggot man or tuyo man sangguton amo to nga hunos niyang iya sining nga armas lutang kag ginlutang ining nasambit nga biktima. Igo action Fred nga karon ginabulong sa hospital. Ining suspitsado karon nakapalagyo ini kagang isa pagid nga si Magallanes nga nasanggutan sining isni Bilario nagpanago man action Fred kiti gamay man lang ang iya sining nga pilasa. Ginausisa pagid subong sang kapulisan kung ano gid ang motibo sang krimen. Inang balita sa Nokpo, aksyon, Brian Morde nag-report, mga ka-aksyon din kaman nga bahin sang Pinasa. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Ginahilasan ako ga kalawang akong dapa-dapa sa sanggot. Si Noel Amaro, happy birthday ko no sa iya son-in-law kay Ninyo Ching. Ninyo, happy birthday. Kay Dodski Antonio Ligaspe Villarosa Jr., kay Romeng Estrabon, dira sa Talaban, Himamaylan, good morning. Kay Utay Benedicto, tamyaw ya ko no. Happy birthday kay Mano Ortiz sang Barangay 35. Mabalik kami pagkatapos ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few Sa aton kapulisan, Balita sa patrol. upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Siya na Fred ginbulong sa Bacolod South Hospital ining sinilutan 43 anyos residente sa Purok Malinihon. Barangay Tangob diri sa siyudad sa Bacolod matapos ginbulo kagabi sa Tikboy Woodcraft sa may Florenceville, Barangay Pahanukoy diri sa siyudad sa Bacolod. Ining sitan aksyon na Fred ang nakaangkon sa pilas sa dughan matapos ginbuno sang iya lang man upod sa obra nga si Rolly Rizaba gamit sa pagbuno screw driver. Sa initial diri nga pagpangusisa ni pulis Major Jody Puerto, ginaligar nga ginbuli sang biktima ining si Rizaba kag ginhanaan bala action Fred nga sumbagon. Si so nangakig ining suspect kag nakuha sang screwdriver kag gilayon nga ginbuno ining sitan sa iya sini nga dughan. Karon sitan ang gindapatan sang bulong sa Bacolod South Hospital samtang suspect arestado kag karon nahunong sa custodial facility sa police station number 8. Sa dugang paginaton nga balita, arestado man ining duha ka ginaligar drug pusher matapos nagbaligya sang illegal nga droga sa isa ka pulis sa area sa Purok Arnais, Barangay 40 diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nagkala-aresto amo sanday Paul Jan Bantigue, 19 anyos, kag Eric Jan Esconde, 31 anyos. Lunsay nagapuyo sa amo man nga lugar. Sunod diri kay Police Major Leo Stupa. Ang duha aksyon na Fred ang ginaresto sa mga otoridad sa idalom sa Station Drug Enforcement Team 6 matapos na aktuhan nga nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover sa ila ining 16 tanan ka transparent plastic sachet sang suspected shabu that includes na ang ining buy-bust item kag tanan ginabulubanta mga napulo ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price sa 68,000 ka pesos. Na-recover man sa ila aksyon na Fred ining mga drug para Farnelia. Karon aning duha si Bantigue kag Esconde ang nahunong karon sa police station number 6 kag nagapangatubang sang kaso paglapas sang section 5, 11 kag 15 sang RA 9165 amo ni action Fred ang pagbaligya, paghupot sang illegal nga droga. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kamang gabahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Mabalik kami pagkatapos ini.
Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.